Sa Kalibo, Aklan, napulo katuig nga estudyante nakaluwas sang tuyo nga gikidnap sang suspect nga nakasakay sa motorsiklo. Nakatutok Josel Huesca. Ginsaysay ni alias Inday na pulo katuig kag estudyante sa General F. Castillo Memorial School sa Mabilo, Kalibo, Aklan kung paano nakaluwas sa suspect nga tuyo magkidnap sa iya. Nagatikang ako pasugod yun ako ay. Kaya may nagwa ko kapano ko nagasunod di maukakunay. Nagpauli ang bata alas 9 sang aga-agod magkuha sang pagkaon. Lipod sa iya ihibalo, ginbantayan nagaliinis sang suspect sa iya pagbalik sa eskwelahan. Saksi ang barangay tanod sa tuyo nga pagkidnap sa bata. Nakita namon ay ana tagay na kwando nga gina persa ba na persa. Nakita na persa na kwando sa pader. Nakuhaan sang CCTV video sang barangay pero hindi klaro ang nawong sang suspect. Although nga nabugan imaw, pero abit na ng plate number ana nga motor. Tapos may ana pa abing nga yung parang baseball cap patabon. So hindi gid makakuandaan na nga itsura. May panugyan ang school principal sa mga ginikanan nga magbulig, agud hindi mabutang sa alang-alang kag peligro ang ila kabataan, ilabi na sa pagpauli o kon pagpakadtuman sa eskwelahan. Sa makaron nga panyempo hay gina-situate gid anamon nga ro atong maginikanan hay maging aware kun dana mga ungay sin gaadto. Padayon ang investigasyon sang Kalibo PNP agud matumod ang suspect. Mas hugto naman sang eskwelahan ang pagbantay sa seguridad sang ila estudyante. Balita alin sa Kalibo, Aklan, Josel Huesca, One Western Visayas.